Amen. So nabatian gid naton ang inbasa ng magod ni Brother Ayan about sa pulong sa Dios, about sa gugma sang Dios. Now tama ka klaro nga ginapakita sa aton ang gugma lain-lain nga aspeto ina, no? Gani isa sa nga tinion may ara kita nga guest naton nga pakita sang gugma sang Dios kung paano ang Dios nagupod sa iya, no? Sa sanang gugma nga iya nabadyagan. Subong tago naton si sister naton Love. Ngayong gabi ilang gali sa tanan naton nga mga utod nga nagalentaw sa sininga programa Sound of Worship. Kag nag-greet ko man kamo tanan subong sang Happy Valentine's. Okay? Sorry. Ako gali, mapasalamat na ko kay Jesus kay sa dako yung pagpalangga amo na bala ari ako diri subong. Kag nagapasalamat ako sa iya kay siya gid nagtawag sa akon sa amon panimalay kag sa tanan nga ari diri para sa pagdayaw sa iya. Kag ako nagapasalamat gid ako sa iya sang dako gid sa bugos sa akon nga tagipusoon kay nakita ko gid siya kung ano kagamahanan kagkadako sang pagigugma sang Dios sa akon kag sa akon panimalay. Kay kung panumdumon ko lang hindi ko man gani hindi ko man mangpan kung paano tanan pero bangod gid na tanan sang hindi ko man ma-explain kung nga nakatapos man kami nga si Papa wala nag-resign si Papa temprano pa 4th year high school lang ko nag-resign na si Papa ko pagkatapos pero sa gihapon ginpakita gid sang Dios nga once ka magdangop ka lang sa iya siya gid siya maga-provide sa tanan-tanan nga mga kinahanglanon kay bisan man na siya financial man na siya nga kinahanglanon nakita gid namon bangod sa iya nga pagigugma siya gid nag-provide sa tanan namon nga kinahanglanon sa adlaw-adlaw nga tanan bisan sa amon nga pagkaon sa amon nga pag-eskwela bisan nga walo kami kabilog mag-ulutod pero sa gihapon wala kami ginagutom sa gihapon buhi kami sa gihapon kag nakita ko gid na bangod sa dako nga pagigugma sang Ginoo sa amon nga panimalay kag sa siniman nga komunidad kag nagapati gid ako nga ang Dios nagaupod gid sa sini nga komunidad kay nakita ako gid kung ang mga damo-damo nga mga milagro nga nagakatabo sa aton nga mga utod kag saksi naman ang amon nga panimalay nga bisan wala gid kami pero sa gihapon ara gina-providean gid sa Ginoo nakaskwela man kami tanan-tanan kag nakakaon makami tanan 3 times a day gani ginapasalamatan ko gid ina sa iya sang dako kag sang bugos gid sa akon nga tagipusoon in Jesus name amen. Kong sumpa sa'yo lang.
pagkataglay, lakas mong angkin. Ikaw ang siyang pag-ibig ko. Asahan mo ang katapatan ko. Kahit ang puso ko'y nalulumbay, mananatiling ikaw pa rin. Ikaw lamang ang pangakong mahalin. Sa sumpa sa iyo, magpakailan pa man, yakapin mo bawat sandali. Ang buhay kong sumpa, sa'yo lamang alay at mapapawi ang takot sa'kin. Pangakong walang hanggan at mapapawi ang takot sa'kin. Pagkataglay, lakas mong angkin. Yes, madamo gyud nga salamat sa aton nga ni si Sister Love nga kin-share niya gid kung ano ang gugma sa Dios sa ila panimalay no nga ara gin-providean gid sila sa Dios sa tanan-tanan nila nga kinahanglanon no. Kita yara nang may isa ka uton naton nga nagatestigo gid nga kung daw ano gid sila kapalangga sa Dios kamuman mahimo man na sa inyo kung kita gid magpalapit sa Ginoo kag ihatag naton ang bug-os naton nga tagipusoon, ang bug-os naton nga pagpalangga sa Ginoo. Kag subong nga gabi bala may isa naman kita kautod nga maga-share sang iya nga experiences about sa gugma sang Dios sa iya nga kabuhi. Gani tawgon naton ang aton nga utod si Bimbim. Mayong gabi sa tanan nga televiewers sang Sound of Worship. Happy Valentine's sa tanan. Gapasalamat ko gali sa Ginoo sa pagpalangga niya sa akon kag sa akon nga pamilya. Kay sang una, grocery pa kami sa Kalaparan. Ti si Papa hindi gusto nga magupod-upod kuya. Ti magpuli ko ginabakol ya ko yung mo puli ko. Ti sige mo ko gyapon niya bisan mag ano pa da gawpod mo ko gyapon kanday nung ayan. Pero later on, bala doon nakita, eman nga perseguido man ko so that pag ano, nagupod-upod man sila bala, kapin pa to sang nagmasakit sang second year ko. Though nagpalapit gid sila sa Ginoo. Muda ko gid nga pagpasalamat ko kay nakita man nila ang pagpalangga sang Ginoo sa akon kag sa amon man nga panimalay. Kag damo ang nagbag-o man sa amon nga panimalay ang naglaay na batasan ni Papa. Sa una, ano gina siya, stricto nga, ano, mailig mga mot, subong, daw ginadala niya na kami subong sa hambal, ano, wala na sa kapangamot, daw hindi na siya violente, bala nga tatay nga nakalala ko sa una. Tapos, sa pagpadayon, gimpopod ko man ang ako nga magulang di duwa na lang kami di subong ga podupod sa Diyos gugma kay daw masyado kabisi kanday mama kag si Papa amo man. Pero gaten man ko kaysa si Papa magpuli siya sa Santa Teresita kag amo man si Mama kung hindi siya busy. Sa ano wala na kibot man ko kay hindi man kami ano mo damo man kami problema, damo man kami utang pero sa sige nga pangamuyo ni Mama taga ano
kung damo kami nga damo balayran sa eskwelahan sa magulang ko. Pero ga ano man gyapon kung magabot ang deadline, ga kaabot man gyapon ang kwarta do ginablas sigid kami bala sa tanan-tanan bala nga ginaprovide niya kami sa tanan-tanan nga kinanglano namon sa Panimalay. Ti bisan galibog na utok nga ginabala ko lang na sa nga ano sa ihatag na sa Ginoo para mahilway sa kay balang ko balangga kat sa Ginoo mo amoyat na ka palangga nga ginhatag nga tanan naton nga kinanglanon. Gapasalamat gid ko siya kay ginabalay ko tanan nga kadungganan kay mayaan kay dako ako pasalamat in Jesus mighty name.